mabawasan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 7. Sa detalye na sa mga balita lokal. Mag-aabot ang 5,000 ka COVID-19 testing kits sa Western Visayas Medical Center gikan sa DOH sa karon nga adlaw Marso 26. Ini ang ipahayag ni Congressman Greg Gasataya matapos ang pangabay sa mga kongresista sa probinsya sa DOH angot sa testing kits para sa rehiyon. Ginpatag ni Gasataya ang 5,000 ka testing kits sa makaakomodar sang 50,000 ka mga specimen sang patients under investigation upon PUI. Sunod sa kongresista ay isa ka testing kit ay sarang makatest sang napulo ka mga swab test. Dunga pa ni Gasataya, gina-project ng DOH nga ini nga testing kits ang magalawig sang 3-6 ka bulan para sa Western Visayas. Ang Bacolod kay Negros Occidental ang magapadala sang swab test sa mga PUI kag dito sa may Western Visayas Medical Center pati gayon ang test matapos ini ang gina-credit na sang DOH. Ginapaabot sa kongresista nga may manag-abot pa nga mga medical supplies para sa Rion 6 karon nga semana. This is already good for the entire region for the next hopefully 3 to 6 months. Kaya ang ining 5,000 ka testing kit, hindi na siya 1 testing kit, 1 person. Bali, ang 1 testing kit, pwede na siya ka-test
sang 10 undergo 10 ka test, no, meaning 1 testing kit, good for 10 swabs. Bacolod Congressman Greg Gasataya. Nag-abot na kahapon nga adlaw ang kapin 400 ka mga COVID-19 swab test kits sa Negros Occidental halin sa Department of Health. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, makabulig iniya gud mapadasig ang pagkuha sang test sa mga kritikal nga patients under investigation akong PUI sa COVID-19. Dugang Mari Diaz ang test ipadala sa Western Visayas Medical Center akong WVMC sa Iloilo, isa sa 7 ka mga sub-national laboratory sa pungsod. Sa tung Lunes, nag-abot na sa WVMC ang PCR o polymerase chain reaction kag mga medical technologies talin sa Manila. Magluwas sa WVMC, ginpamtang man bilang laboratorio sa Western Visayas ang Bicol Public Health Laboratory. Para nga ma-incorporate ang ilang suggestions kung pwede man lang kag maaprubahan sa aton nga health committee. Ngalawas ang 8 katuig nga bata nga babae sa sulod sang campus ang Tubo sa Hacienda Palma, Barangay Andulawan, Banwa sang Ilog, malas 8 ang takna sang aga Marso 25. Sunod kay Ilog PNP Commander Major John Ganzon, positibo ang kilala ang sang pamilya nga ilahimataan na sapon, base man sa nakita nga tsinalas kag bayo nga ginasuksok sang ulihi nga ininakitaan. Duwan pa ni Ganzon, Marso 7 sang aga sa nagdangop sa Kabankalan PNP ang pamilya matapos nga missing, kundi report nga missing ang ining napatay. Ang biktima pong luyo sa Barangay 1, siyudad sang Kabankalan. Palayag pa ni Ganzon nga sa karon mayara sila sang person of interest, apang limitado pang dugang impormasyon nalin sa ginikanan kung paano ini nadula matapos nga ini siyang yara pa sa state of trauma ang pamilya. Samtang ginpreparar na ni Ganzon ang medical autopsy request agud mahapos na lang tanan sa tion nga magpasugod na ang pamilya. Bali, ang sa initial investigation ang nasakwan nga bangkay is na missing dali sa Kabangkalan City. Nasa first week of March nga nakarecord to nila sa police station nga nadula ang ini nga bata. Tapos kagina na confirm ang bangkay nga nasakwan to sa may barangay Andalawan. Amotong na missing sa Kabangkalan. Si Major John Ganzon sang Ilog PNP. Padayon pa ang investigasyon sa Talisay City PNP sa pagpatay sa isa ka tricycle driver nga si Leonardo Bego, 56 anyos, kag nagapuyo sa Sitio Kabakahan, Barangay Kabatangan, siyudad sang Talisay. Sunod kay Staff Sergeant Edmundo Humukan Jr., investigador sa nga kaso, may duha ka motibo karon nga ginatutukan sila apan nagpamalibad ini nga palayag. Ginausisa man nila kun nga nakaabot sa among lugar ang biktima bangod ini ang wala sang kung hindi ang wala ginalabyan sa mga tawo. Karon sini wala pa sang may matumod nga suspect ang otoridad. Si Bego ang naabtan na lang sa mga pumuluyo nga pilason kag wala na sang kabuhi samtang nagapungko sa iya tricycle. I-verify nila kita nila may nagtigda siya motor at nila binubugyan pagkitran pa nila may na sa bala. So wala kita namin nakita na tao kung sinugay nagtiro. Kabahin sa payag ni Staff Sergeant Edmundo Humukan Jr. ang investigador sa Talisay PNP. Nakaangko naman sang pila sa isa ka trabahante matapos ginlabo sa sitio Dauhan, Barangay Buena Vista, siyudad sa Himamaylan sa tinigdan nga Lunes ang hapon. Ang biktima ginkilala kay Jory Salvilla, 30 anyos, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Rogen Sabanal, 39 anyos, na nagapuyo sa muman nga lugar. Sa investigasyon sa Himamaylan PNP, ang biktima nagainom sa upod ang isa pa kaabyan apang naglalisay sila. Gintambagan sang suspetsado, kagilan man nagpauli ang mga apa nagbalik kag nagpanghaboy sang bato, rason nga ginlabo siya sang tag-iya sang balay. Gilabulong karon sa ospital si Salvilla, samtang nagsungka naman si Sabanal, kag preso na sa custodial facility sang Himamaylan PNP. Ginreklamo sang isa ka kagawad ang isa ka persona matapos ginaligar nagbato sa iya sa Hacienda Valencia, Barangay Burgos, siyudad sang Cadiz, sadtong Martes, las 10:15 sang gabi. Ang tagreklamo si kagawad Mirifredo Victoriano, 46 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Roy Pareno, 48 anyos, na nagapuyo sa among lugar.
base sa pagpungsisa sa Cadiz City PNP. Samtang nagalibot si Victoriano sa ila barangay aguli patuman ng curfew, nakitaan sini nga nagainom sa makahulubog nga limnon si Pareño upod ang mga abyan sa gwa sang iya pulian. Ginsaway niya iniya pang sa baylo nga magpati, ginkuhaan sang sospetsado sang kahoy kag ginlampusan si kagawad, debuanas lang nga wala maigo. Gilayon nga naaresto si Pareño kag preso na sa custodial facility sang Cadiz PNP. Samtang ginpanghiwala naman ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico ang report nga ginapunggan sa border ang mga delivery truck nga nagadala sa pagkaon sa syudad sang Bacolod. Sino kay Pico, hindi matudan na among report tungod kung may kaugulingon nga privilege lane ang mga delivery truck nga nagaagi sa border sa syudad sang Bacolod. Doa pa ni Pico nga kung may delay gidman ini bangod sa check-up point nga nahimo agud masiguro nga hilway sa masakit ang mga nagasulod sa syudad. Nagapilar si Pico nga hindi na dapat maghimo sa anuman nga negatibo nga pahayag tungod nagasakripisyo ang kapulisan para sa safety sang tanan. Sa subong nga panimpo, natani magbulig sila imbes nga magpamintaha, magpadamo sa nila kwarta. Puli dyan ang sitwasyon, aksyonery. Ang kinamuno ni sa mga negosyante nga ila ko ng mga delivery truck, hindi makatulod sa border control. Kung makatulod man, kina-delay. Klaroon ko aksyonery kapag hambal, may ara sila ya privilege. Si Lieutenant Colonel Ariel Pico sa Bacolod PNP. Nagpatuman sang ceasefire ang New People's Army o NPA sa Negros umpisa kaagahon sa Marso 26 tubtob Abril 15. Siro kay AGC-NPA spokesperson Juanito Magbanwa, tuyo siniagod makasiguro nga makapreparar ang tanan, labi pang ginpaidalam sa health emergency ang pungsod bangod sa COVID-19. Nagalawom naman si Magbanwa nga sa panahon sa ceasefire, wala sang matabo nga kalakasan kag magbinuligay ang tanan, agod mapunggan ang paglapta sang balatian. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Sa ato naman nga mga aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, sist man kung tumor, hindi na pagpatugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang tunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Antisado, may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Hernais at tubalan sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sila yara na ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Dr. Libre nga check-up. Medical doctor nga nagbaligya sang gindonar sa iya kag overpriced nga thermal scanner arestado sang NBI. Samtang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, 636 na, 38 naman nagkalamatay. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Live In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust?
The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. May mga ka-aksyon ng Santon Plus Coffee Mix aton nga ginarekomendar sa inyo. Kape nga hindi lang nimo ma-enjoy ang aroma sang manamit nga kape, kundi nga makabulig pa sa imo ikayong lawas. Himo ini sa Santon, soya kag malunggay kay iban pa nga medicinal herb, nagabulig panubo sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo sang colon na kontinae, likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 21, detalya na sa atong mga balita nasyonal. Gin-aresto sa National Bureau of Immigration ang isa ka medical doctor nga nagbaligya sang thermal scanners nga gindunar lang sa iya sang pila pa ini kapilo sa suggested retail price. Ang nadakpan ginkilala kay Dr. Cedric John Sarmiento de Castro, Chapter President sang Lions Club sa New Manila, Ciudad San Quezon. Sa pagpangusisa sa Special Action Unit ng NBI, nadiskubre nga ginbaligya ni De Castro ang 150 ka thermal scanners sang tag 9,500 pesos kada isa o kung may kabilugan nga 1.2 milyones pesos. Sunod sa NBI, ang suggested retail price para sa thermal scanners ang yara lang dapat sa 800 tubtob 1,500 pesos. Naglambot na sa 636 ang kaso sa nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas matapos nga nadugangan ng 84 o konsang 84 ang kaso base sa records ng Department of Health. Nagsaka naman sa 38 ang nagkalamatay matapos nga na-record ang 3 ka panibago nga napatay samtang mayara naman sang 20 ang naka-recover. Martes sang gabi sang ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang implementasyon sa National Action Plan agad magbulig sa ginahimo sang DOH para matap na ang COVID-19. Ginanunsyo naman ni House Appropriations Chairman kag AXIS Representative Eric Go Yap nga positibo siya sa COVID-19. Sa Viber statement ni Yap, ginpahayag siya nga gintest siya sa tong Marso 15 kag Marso 25 nakabaton siya sang tawag gikan sa Department of Health kag ginpahibalo nga positibo siya sa COVID-19. Sunod kay Yap, nagpa-test siya bago na-expose ni sa naglain-lain nga tao nga may exposure man sa mga COVID-19 patients. Sa dung Lunes, Marso 23, nagtambong pa si Yap sa special session sang Kamara.
Ginanunsyo naman sa Chinese General Hospital kag Medical Center nga hindi na sila magbaton sa COVID-19 patients kag patients under investigation. Sa ginpagwa nga pahayag sang pamunuan sa hospital, puno na ang COVID-19 wards. Dugang pa wala na sila sa nagakaigo nga test kits kag personal protective equipment sa hospital. Ginpahayag man sa hospital nga bangod sa COVID-19 pandemic, ang resources, manpower, kag medical personnel sa mga hospital ang yaran sa kritikal nga sitwasyon. Palayag pa sa hospital ang pagbaton sa pasyente sa piyak nga wala sa nagakaigong equipment kag manpower ang posible makapalala lang sa sitwasyon sa nasambit nga pasyente. Natala na ang ipatawag ni Health Secretary Francisco Duque III karon nga adlaw ang mga direktor sa mga ospital nga nagpagawa sa statement nga hindi na sila magbaton sa mga COVID-19 patients bagud puno na kag kulang ang ila pasilidad. Suno kay Duque, ang mga mga ospital ang dapat mangita sang pamaagi agud makapadawon sa paghatag sang healthcare o kon serbisyo sa ilang mga pasyente sa pihak nga ginakulang ang hospital beds. Madumduman, madamo na sa pribadong ospital ang paggawa sang tagsa ka statement nga hindi na sila magbaton sa mga pasyente bangod limitado ang ilang mga resources. Nagsuksok si Undersecretary Maria Rosario Vergeres ang Red Band daguri pakita ang solidarity sa mga frontline health workers nga nagapadayon sa pagserbisyo sa publiko tungod sa krisis nga natuga sa COVID-19. Suno kay Vergere ang Red Band isa ka paagi niya agud ipakita ang suporta sa mga health workers labi na sa mga napatay nga doktor kag sa tanan nga health workers nga sa karon pa nga nagapakigbato kag ginatatap ang mga pasyente sa tanan nga hospital diri sa Pilipinas. Sa report, ang pinakauli nga napatay nga doktor ang mo si Pampanga Provincial Health Officer kag anay doctor to the barrios nga si Dr. Marcelo Cauchico. Ang kakulang sa supply sang personal protective equipment sa pungsod ang nagbutang sa risgo sang kabuhi sa madamo nga mga health workers. Gin-revise ang Department of Health ang ilang protocol angot sa pag-discharge sa mga pasyente nga COVID-19 positive agud masolusyonan ang problema sa iban nga ospital nga naglambot na sa maximum limit sa pagbaton sa COVID-19 patients. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa idalom sang bago nga protocol, ang pasyente ang pwede na ma-discharge kung clinically asymptomatic na ini kag nagnegatibo ang isa ka COVID-19 test. Apang ang mga pasyente ang dapat magpaidalom sa 14-day quarantine antes liwat ipaidalom sa test. Madumduman sa unang protocol, kinahanglan sa duha ka negative results ang makuha sa pasyente antes ini ma-discharge. Ang bagong protocol ang inimo matapos nag-anunsyo ang pila ka ospital sa Metro Manila nga hindi na sila mag-akomodar sa COVID-19 patients. Kag sa duga nga mga balita national, ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga dapat pabaklon sa mga supermarkets, groceries, kag iban pa nga food stalls ang ila customer bisan nga wala sang maipakita nga quarantine pass bangod sa COVID-19. Ini ang reaksyon ni Anyo matapos ipalambot sa iya impormasyon nga may pila ka mga supermarkets kag groceries ang nag-require sa ilang customer nga magsuksok sang face mask kag magdala sang quarantine passes nga gin-issue sang local government unit sa pamilya agud gamiton sa panahon sa karon nga nagapadayon ng enhanced community quarantine. Patag ni Anyo nga maayo nga lihok ang pag-issue sang quarantine pass para malimitahan ang tao nga yara sa mga dalanon apang maghimo man ini nga rason sa pagdugok sang tao sa barangay hall para makuha ang quarantine pass hindi naman advisable kung ang pagpanagtag hindi ma-manage sa gusto. Ginpanugyan man ni Anyo sa mga groceries nga naga-require sang face mask mas maayo nga striktong ipatuman ang social distancing agud masiguro nga kilway ang tanan sa posible pagpasahay sang balatian. Sandang iga-utilize ang tanan nga clusters ng National Disaster Risk Reduction and Management Council para sa implementasyon sa National Action Plan sa pagtapna sa COVID-19. Suno kay Undersecretary Jonathan Malaya, ang gobyerno mag-ausar sa calamity approach sa pag-address sa current public health emergency. Doon pa rin Malaya ang DILG nagahulat pa sa guidelines angon sa pagpatuman sa National Action Plan. Sa public address ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag sa Chief Executive ng Department of Defense o kung Department of National Defense kag DILG ang magapanguna sa implementasyon sa National Action Plan nga ang tuyo ang mga pungga ng paglapda sa COVID-19 sa Pilipinas. Kag sa katapusan nga balita national, ginmando ni Transportation Secretary Arthur Tugade sa tatlo ka ahensya nga kontemplanuhod pa ang remittance ng ilang dividends sa Department of Finance agud maduga ang pondo sa mga tikang ginahimo sa gobyerno sa pagtapna
sa paglaptas sa COVID-19. Sulod kay tugade ang kabilugan nga dividends ng Philippine Ports Authority, Manila International Airport kag Civil Aviation Authority of the Philippines ang nagabalor sang 10 bilyones pesos. Dugang pa nitugade nga iya ginmando sa tatlo ka ahensya nga sa adlaw sang Biyernes dapat naka-issue na ang mainisang dividend check sa DOF. Ang PPA mag-remit sang 4 bilyones pesos nga dividends, samtang tag 3 bilyones pesos naman ang MIA kag Kaap. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 28 sa ato naman mag-aksyon ng Mighty C. Nag-edukar, nag-balanse, kag nagababakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, marami maning antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang inyong inmamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.